Kabutigan kag pagpahamot lamang ini ang pahayag sa mga transport organizations sa piyak sang pahayag sa mga transport cooperatives nga mayara sang bastante nga PUV units sa Western Visayas. Wala nagapati ang mga transport groups sa Western Visayas sa pila ka mga pahayag sang transport cooperative sa rehiyon nga bastante ang public utility vehicle o kon PUV units. Suro pa kay Mr. Elmer Foro, lead convener sang No to PUV Phase Out Coalition Panay, iyagin pahayag nga makitaan sa matag adlaw ang pagpenitensya sa mga commuter sa pagpila sa mga terminal kag iban pa nga area agud gid lamang makasakay. Dugang pa ni Foro, hindi man balido nga traffic gid lamang ang itudlong rason bangod dagapati ini nga maipalpak sa pagpatuman sang Public Transport Modernization Program kag route plan. Samtang suno naman sa mga organisasyon sa may Bacolod City nga sa nagpatigayon sila sang transport strike, nakitaan kag nabatyagan nga kun wala na nagabiyahe ang mga unconsolidated nga traditional jeepneys, makaluluoy gid lamang ang mga pasahero. Yari ang kabahin sang pahayag ni Mr. Elmer Foro. Maka-obvious nga halos adlaw-adlaw na lang ang tanan nag-dumop ang mga pasahero sa dalanon stranded, no? Kag malawig ang bantayanay, malawig ang pilahay, kag halos 75% no, sa mga first town nato nga jeepneys ang halos hindi na makabiyahe sa kada semana bangod sa hindi na pag-alaw diri sa syudad. Buti 75% sila ang way na sa palangabuyan. Sa karon nagahingyo naman ang mga transport organizations nga ibalik ang 5 katuig nila nga prangkisa ilabi na sa mga traditional jeepneys. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.